komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton magka-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga daw Webes kita. Disyembre 2 tuig 2021. Kumusta ka mo masuki namon nga matagpalamati hindi lamang sa on-air kundi pati na sa online mga viewers naton sa Facebook kag YouTube nga nagaupod na karon nga aga. Hindi ka mo magkalipat sa aton countdown, mayara na gid lang 23 kadlaw kag Pasko na kag mayara man sang 30 kadlaw na bilin. Mawagtang na ang tuig 2021. Ang tanan dira nga nagapaabot sa Pasko halin kay Inday Tiray Ilyera ara gid siling niya kadto sa balay kun adlaw kay ari ko sa istasyon. Siling niya kadto ka mo sa balay kadaga hasta sa udto pero pag gabi hindi na. Kaya muna na pagpauli niya. Perte. Aksyon na Tayhopon checking in until 9:30 in the morning. Anong pinagkamadalag ko nga balita naton karon nga aga pero may ari ko bisita. May ni kay Ilonggo liwat ang bisita ko nga nagkadto di. Kaintindi gid diha sang Ilonggo. Although hindi siya fluently gid makahambal, sige-sige Ilonggo pero by heart Ilonggo na Ilonggo. No kag siling ko loban silang gali si senator sa akon. Kikita ko ni siya permi sa TV namon sa mother station sa DZRH. Every Saturday sa program. Subong personal siya nagsaka sa istasyon di ho. Kabalo ka Inday Tiray, isang una, si Vice President Binay, during the time nag-interview ko siya, sumaka sa istasyon di. Why man niya siya nag-inform sa akon nga atong isa gali pagsaka niya, purti panghapo, sumulod nila yun di ho. Yun pa diretso nila, pagpamangkot ko sila ni Vice President Binay, mayakig sa akon art. Silang ko bakit niya mo kaya galit ka sa akin, hindi pa nga ako nakapahinga, tanungin mo na kaagad. Sige, pero si former Senator J.V. Sito Puerte, pagsaka diyo, wagid, physically fit, mentally fit, pagsaka di, bisiklita pa, motor. Oh, grabe, kita mo may mga scratch. Pero amo gina, normal ina. Pero may dugaya sa atong magka-aksyon, nag-output o kung nanging resulta sang 3 days bakunahan, ihibaloon naton. Diri sa Bacolod kang Negros Occidental, bilog nga Region 6, maayo kuno ang resulta. Konseho sa Bacolod naghimo naman sa pag-akto agud nga punggan ang plano sa prime water kag basiwa nga pagpatuman sang 12% value added tax. Si Councilor Dindo Ramos nagpanindugan padayon siya nga magasuporta sa kandidatura ni Congressman Greg Sataya Apisar
nga ginuntat na sang Grupo Progreso ang ila alyansa sa kongresista. Kag pila pagid ka ma-update subong ang taga South Africa nga nagasulod di sa aton sa Negros Bacolod. Do mo naman ang ginhalinan sang away sang probinsya kag syudad. Aber nga ginbalibaran kuno sang syudad nga maka-check-in sa hotel kag makatiner ining mga taga South Africa. Diri naman isla gali sing una hindi tirayan nagatiner. Now i-check ta lang na karon on the later part sa aton sininga program. Ay unahon kung may mga schedule pa ang aton bisita nga nagkarigid diri sa studio sa Aksyon Radio Bacolod. Kaya initially na-introduce naman naton siya sa inyo, pero mas nami gikaron nga nga makasugilanon kami kay kita ko sa abinyo galantaw ko ni sa program na sa DCRH kasadya kay nami sa mga partners siya. And at the same time, former Senator G.V. Ejercito, ang ayan sa silingkod dumawadaan ko gani ubra magamuni. Ari sa aton live diri sa studio sa Aksyon Radio Bacolod. We have former Senator. Actually nagligad to ginkabos lang jutay kung sa Ilonggo pa, sir. Jutay lagid nga tikdol tani nakasulod na. Number 13 in the last election pero hindi pa ni ulihi para sa aton nga mga Ilonggo to continue our support no sa aton sini kandidato nagapapili sa liwat kag magatanyag liwat sa iyang pagserbisyo. Pero unahon kong iya sini nga greetings today diri sa Aksyon Hotline sa Aksyon Radio Bacolod, the former senator ang Iloy, isa ka Ilonggo, we have Sir J.V. Ejercito. Sir, magandang umaga sa inyo. Ay, magandang umaga, maayong aga sa tanan na Action Art. Thank you for having me. It's nice to be in our home station, no? Ay, alam mo naman sa MBC and we have a regular program sa DCRH yung executive session every Saturday, no? Ay top rating program yan every Saturday doon sa DCRH. Maayong aga sa tanan sa ato mga kasimanwa. Salamat gid for the time naging hatag mo karon nga aga, and then kabalo ko, nagligad ka pa o the other day ka pa andito sa Negros, sir? Yesterday lang, no? Kahapon? Kahapon lang. Ay kasama ko si Mayor Mark Goles, ang aking very good friend. Siya ang ano ko dito, ang aking kasama lagi. And I was able to see Governor Bong Lacson and Vice Governor Jeffrey Ferrer. Ang good news lang, Action Art, ay kay we discussed several things, among others yung universal healthcare law, yung improvement ng health facilities that I'm really pushing for. Kaya nga gusto ko magbalik sa Senado, kay sinabi ko ito talaga yung plano ko, at yung Negros Island region, no, that I want to push. Sabi ay committed, sabi ko ay alam niya naman ang akon nga nanay ay Negrense, no? Talagang genuine Ilongga na. Di man ako kahambal kaayo pero kaintindi man. Kay syempre ang mother ko, anything for Negros I will support. As last time in the Senate, Action Art, I was the one who sponsored and authored the Sugarcane Industry Development Act, no? Kay ito na para sa Negros. So anything for Negros, I committed my support for kay Governor and Vice Gov. And swerte may bonus na rin. Gin-endorse nila ako, na talagang gin-endorse na nila ako strongly for the 2022 election. Kaya thank you very much kay Governor Bong Lacson and Vice Governor Jeffrey Ferrer for the confidence. So, maraming salamat din kayo. By the way, for the listening public, si Dr. Gia Gomez is from what municipality or city? Silay? My mother is born, Gia Guanzon Gomez, was born in Bacolod City. Bacolod City. But baptized in Silay. In Silay. In Silay. Okay. Kaya yung mga kamag-anak namin, Masentillan, Guanzon, Gomez, yan yung mga family. Now, ito nabanggit ko kanina na medyo sayang kasi last election you were in the 13th place. Pero sa ngayon, mas gusto ko hong maki-update sa inyo dito po sa naitulong ho at relevant sa pandemic nitong naging legislation na naging trademark po ninyo. Ano ho? Nakilala ko kayo dito, naging author ng Universal Healthcare Law na marami hong naitulong lalo na ngayong pandemic. Can you tell us dito po? Well, Action Art, ang Universal Healthcare Law, ang aim talaga niya is to give access to good quality healthcare to all Filipinos, no? Under the UHC, tanang nga Filipino, basta Filipino ka, automatic you are now covered by PhilHealth or not the National Health Insurance.
ito nga, recently, kay nagkaroon tayo ng pandemya, karamihan sa mga COVID patients were covered, no, ng PhilHealth because of the UHC. But Action Art, I have to tell you, as the principal sponsor, it's a work in progress, no? Kaya hindi pa man natapos, Okay. hindi naman pagkapasa, maganda na lahat. Yes. The Universal Healthcare Law is a 5 to 10 year program. Kaya marami din dapat gawin, no? Especially yung healthcare facilities, we have to establish what we call the service delivery network from the primary care to the secondary hospital to the Apex Hospital. Yan ang atin pong nais gawin, yung improvement of the hospitals, yung equipment, and yung increase in bed capacity. Ang good news lang, Opo. siguro alam niyo pag complicated cases, pinapadala pa natin sa Manila pa magganto ang pasyente, no? Yung Philippine Heart Center, pag open heart surgery, sa National Kidney Institute, if kidney or liver transplant, and the Lung Center of the Philippines. Ngayon po, we will be establishing sa Western Visayas Medical Center, although it's in Iloilo, isang ferry ride lang yan, ay magkakaroon na lang Kidney and Heart Center very soon. No? Ay tinatayo na po yan. But we will also improve the Teresita Halandoni Medical Center as the secondary hospital and the provincial hospitals and Very city good. hospitals in Negros. So, yan yung mga bagay, Art, na siyempre gusto ko talagang tapusin as the principal sponsor. Ikaw yung may alam ng history, yung purpose and intent. Kaya maganda sana makabalik tayo doon, really to oversee the proper implementation of the Yes, Universal po. Healthcare Law. At dito po natin nakita the relevancy of that law because of the pandemic. Nakita ko talaga natin yung alam mo kasi ang problema namin dito nung time na ang bed capacity na lahat ng hospital sa Bacolod, ang ibang mga pasyente ipinapadala pa doon sa ibang bayan ho, Senator. Actually, Action Art, that is one reason also that I decided to make a comeback. Kay alam mo naman yung sitwasyon ko, I have to be honest with you, it's a difficult race for me. It's an uphill battle kay damo gid re-electionist. Ang daming mga strong new candidates. May yung utod ko, kasabay ko pa. Yun ang pinakamahirap, no? Mag-split na naman yung vote na. But I think it's my mission really, Action Art, mission ko gid, natapusin talaga yung universal healthcare, especially with the pandemic, na-expose gid yung weakness ng healthcare system natin. Correct. As you mentioned, yung mga tao nagalinya, no, emergency case na hindi na makapasok kay yung ating overcapacity na. Correct. And that is one of those things, yung improvement of the healthcare facilities that we are already improving, no, yung increase in bed capacity of the hospitals, equipment, rehabilitation, para hindi na mangyari yan. Because this pandemic, we don't know until when, para darating panahon, hindi na tayo yung ganyan, pag nagka-surge, nakapila po tayo. So, that is yan yung what made me decide, yung weakness of our healthcare system na it will help a lot. Malaki maitutulong natin as the principal sponsor of the Universal Healthcare Law para yung proper implementation, mabantayan natin yung budget to make sure that na mabudgetan natin lahat ng healthcare facilities. Yes po. Sa ngayon, do you have in mind, no? Lalo na doon sa mention mo, bed capacity and all. So, may idagdag po doon sa Universal Healthcare Law. Well, aside from improving the hospital facilities, expansion, of course, yung sa healthcare workers, no, yung dapat yung benepisyo nila mauna because they are our foot soldiers. Dapat sila yung priority. Of course, ang Action Art ay again, it's a 5 to 10 year program. Kailangan talaga natin mabantayan every budget season, no? To make sure that it is prioritized. Correct. Kay hindi naman sa I just have to be honest with you, talagang ganito yung politika natin. Although nandun na may mga ibang senators naman or other legislators nung nawala po ako, but they have their own pet bills, di ba? Correct. So, yun ang nakakalungkot sa ating politika. Pag may magandang programa, pag hindi po sa kanila, hindi nila ipopush. Kaya, that is one of my regrets of not being in the Senate. Kay, just when the Universal Healthcare Law was passed, nasa infancy siya, nasa first few years of implementation, malaking bagay sana kung nandun ang principal sponsor to oversee the proper implementation. Kay, alam mo, Action Art, ang buhay talaga natin ngayon, no? I was mayor for 9 years, naglaki ako sa barangay. Ang problema talaga ng Pilipino, medical expenses, lalo na kung serious ang sakit. Correct. Sometimes, magbenta na silang cellphone, magbenta ng tricycle, magbenta ng traktora, or kanabaw, magsanlupa. Yan ang storya natin. Kaya, when I had the chance, nung ako yung napunta sa Senado,
talagang pinush ko yung Universal Healthcare Law para hindi na mangyari yung darating panahon. Ang talagang gusto ko, when fully implemented na yung bawat Pilipino, kahit magkasakit ng complicated pa yung ating pamilya, hindi na tayo kinakailangan magbenta ng kagamitan, magsanla ng lupa, no? Kailangan ang gobyerno ay nandyan para umalalay sa atin. Opo, opo. Ang advantage po ninyo ngayon, nakikita po natin lahat po, halos lahat ng mga presidential aspirant ay dinadala yung pangalan ninyo. Opo. Ano ho yung sikreto dito ni former Senator JV? Well, probably Action Art, hindi naman sa modesty side, probably it's my performance. No? I was able to pass 2 landmark laws sa Senado, no? Hindi na natin banggit ita, Universal Healthcare Law, at yung creation ng Department of Human Settlements or Housing. Yes, sir. Si Senator JB rin po ang nagpasa niyan. And probably, more importantly, integrity natin. Opo, In my opo. 18 years of being a public servant, I was never involved in any issue of corruption, any scandal or scam. So, yung clean track record ko, probably performance, kaya I was adopted by 4 presidential candidates. Yes, Kaya yes. siguro, alam nila, my integrity is really beyond question. So, ito ho ang Department of Human Settlement or Housing ay magiging pet po ninyo sakaling makabalik sa Senado. Actually, pasado na rin po yan. Pasado, no? It's, okay. Kaya lang, syempre, alam nyo naman, pag infancy pa, may mga birth pains pa yan. So, yung wisdom ng principal sponsor will be helpful. Kay, siguro, Art, for the past few decades, ang housing program natin, sabihin na natin, kanya-kanya, sabog-sabog. Kay, we have 6 housing agencies, no? HGC, NHA, HLURB, National Home Mortgage, Social Housing Development Corporation. They have their own mandate, they have their own program. Yes. So, ang ginawa natin, we put it under one roof, one full-fledged, talagang full-fledged department na, hindi na coordinating council, Department of Human Settlements or Housing. Kaya, at least ngayon, pakita ng gobyerno na seryoso tayong ayusin yung problema sa babae. Hopefully, in 20 to 30 years' time, ay wala nang tawaging squatter sa sariling bayan with a better housing program. Yes, isa po na ini-expect ng taga Negros, lalo na Negros Island, we are speaking here not only for Negros Occidental, ito ho ang Negros Island region, sakali ho manalo kayo, matulungan nyo kaya yung mga Negrosanon, mga kasimbanwa o mga para na muli ho maisulong itong Negros Island region. Well, that's my commitment to Governor Bong Lacson and Vice Governor Jeffrey Ferrer. Kay anything that would improve and hasten development in Negros, I would gladly support. Kaya lagot ako sa nanay ko. Hindi niya, syempre ho, Negrosano, hindi niya ako, I will never hear the end of it. Exactly. Kaya nakita naman nyo, I think, during the last Congress, I was the one who spearheaded the passage of the Sugarcane Industry Development Act. So I will also as a Negrense, no, dugon Negrense gid ko, talagang i-push ko gid na yung Negros Island region. That will if it will stimulate and improve the economic development of Negros, of course, I will really push for it. Sugar industry, ano ho sa tingin ninyo maitulong ni Senator JV sakaling makabalik ho sa Senado? Well, syempre, talagang gusto natin, sa sugar industry, talagang we'll oversee na talagang yung implementation of the Sugarcane Industry Development Act will materialize, and also in fact, yung anti-agriculture smuggling law, si Senator JB rin po ang principal sponsor, no? Okay. Alam naman natin na yung smuggling of agriculture products, no, bigas, asukal, onions, bawang, lahat yan ang pumapatay sa industriya natin. I have always been a supporter of the local agricultural industry. If this will help strengthen our local industries, particularly sugarcane industry, yun po, tigil natin smuggling, and then we have to extend, of course, and probably we need to modernize yung mga sugar mills para maka-cope up tayo, maka-compete tayo with our ASEAN neighbors, no? Kailangan na tayo mag-modernize, no? We have to mechanize, no? Para makalaban tayo, no? And be rest assured that I will always support the sugarcane industry in Negros. Yes, lalo na ho yung doon sa presyo ng abono, baka naman matulungan. Opo. Yes, Oo, napakataas napakataas kasi. talaga. Yes. Dapat ang gobyerno nandyan para talaga sumuporta. Ang ayoko talaga, Action Art, I have to be honest with you, yung parang we became very dependent on importation, 'di ba? Kawawa yung ating sugar farmers, yung ating mga
other agricultural farmers. Dapat support natin yung ating farmers instead of other countries. Hindi ako masyadong sa importation. Sir, I know na medyo may mga schedule pa ho kayo. Hopefully, this is not the last time na maka-interview kami live sa inyo. Sana naman, pag doon ka na sa Senado, hindi mo naman kami makalimutan na taga Negros. Hindi naman talaga, Aksyon Art. No? I will always look at Negros as my hometown, my second hometown, because my mother is from there. Be rest assured na si Senator JB Campino, and ako lang, siguro ang appeal ko lang sa mga Negrosanon, sana pagbigyan niyo po ako, no, ay supportan niyo gid ko, bulugan niyo ko kay patapusin niyo lang ako sa Universal Healthcare Law, kasi ito talaga yung gusto kong iwanan na sa ating sambayan ng Pilipino, na talagang pagdating ng panahon, hindi na tayong mamroblema talaga pag meron nagkasakit sa atin, dahil mahal nga ang magkasakit. So Universal Healthcare Law, sana give me the chance to finish and to fully complete itong programang ito. Yes, amo na gani sa Ilonggo pa sinila ang ikaayong lawas mas labaw pa sa pinakamalahalon nga perlas. Kung nung imo ikayang lawas kagang healthcare program, do pariyo na nga kung ikaw hard labor inday tiray amo na siya makabulig sa imo to continue sa imo pagtrabaho. Senator, maraming salamat and keep up the good work ko. Salamat good luck kayo. sa inyo. Action Art, nice to be here in MBC in Action. Mabuhay kayo, no? Maayong aga sa tanan. Salamat gid, alas 8:30 na. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Tuloy ang peace yan ang gusto ninyo. sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa Ilod sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Campo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran.
kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start ini siya as a music station. No? This is the first music station with the siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo. Hindi yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung domain na naman amat ang nagsulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mga fire patrolman part because the year nga nagsulod ko, ito ko nagdamo din po dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtamo dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Yung kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhi. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati. Ang
matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat kay balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sini nga mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacol. 684 Wala ko sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagidlo, no? Nakakatagpak na! Tuto, sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobrahan man! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Humalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance ng story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong yung relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Sa atong kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kaya na siya, magsinig ka nga Jack Balaan, Virador, arat na sila sa palibot natin. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARB ato mo lang 500 pesos po da kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginakot-tuot ko ini preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi wala na duro gamwa. Sa anniversary sa ARB magpamati lang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo anniversary special sang Aksyon Radio Bacolod sa anniversary sa ARB. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radio Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tubtob 2021. Number 1 kilala ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pinakauli nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga nakakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share.
Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-Aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Believe Awards sang University of St. Lasal Bacolod ang Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition. This recognition simply means that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve the listening public through on-air and online. This recognition will be our inspiration to consistently do our best. Ginkilala man ang Aksyon Radio Bacolod bangod sang kontribusyon sang istasyon sa kampanya sang gobyerno agud mapunggan ang pagsulod sang Asian Swine Flu sa isla sang Negros. Humalinsad to tubtob subong, naghakot ang Aksyon Radio Bacolod sang pagpasidungog. Kalakip na ang tingog kag Handurawan Awards kung sa diin ginpasidunggan ang pila ka mga programa kag tagbalita sa Aksyon Radio Bacolod. Icon sa akong ihibalo, isa ka tao nga ginarespeto, ginakilala, kag ihimplo sa kabilugan ng mga broadcaster. Wala man ko kasi nga tao. Mabalik na diri sa aton sining nga pagpangalagad sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Oy, good morning galidra. Alex Mutesa ga padalagid sang mensahe kag iban paginaton nga mga listeners karon niya nga aga nga nagatutok na ang balita subong mo niho. Kundi ang ginabantayan ta is the Omicron case or Omicron variant sang COVID-19. Ang isa ka breaking news subong sa Pungsod Amerika nag-announce ng may ara sang first confirmed case of COVID-19 Omicron variant sa bahin sang California. Ba, medyo halong di kamo ha. Ang matabo sini kung dito sa US may ara nati mangin limited naman yung pagbiyahe sang halin sa Pungsod Amerika, although ti lain-lain nga state ina, pero ang isagid basta may mga sitwasyon katulad sinido ka budlaygin mo. Now, nagligad itong ginabantayan ta South Africa. May nakasulod diri. Okay na si Siti Ade Mangday. Ti amo ni siya ang isa subong ka latest update kay mas damo na nga magkapungsolan that includes sa US dito sa California nga nagka-detect sining Omicron na varianta. Alas 8:47 na. Now, karon istoryantang 12% kaya ariya mas relevant ni sa aton di sa magkonsumidor sang basiwa pero bakon mo ni may 12% ipatong sa balayran naton gapala malas gani pangita sumong sang pinaka minimum lang nga balayran mo o sa tubig tidugangan pa sang 12%. Ang question galing duway man umento sa serbisyo nila. Pero unahon ko anay no ang update kag ang actual numbers no kay ang Region 6 according sa Department of Health ang tatlo ka adlaw nga ginpatigayon nga National Vaccination Activity or Drive ginatawag nga bayanihan bakunahan nami ang result diri sa aton sa Region 6. Ang Bacolod and Negros I think dumahuman kay titag-as ang nangin result sini o kung nangin resulta sang tatlo ka adlaw nga bakunahan. Why pa man gid I understand sang mando balang ngati ang pag-intindi kung may proposal for the extension until Friday pero duway man tuma abot ko may ara na green light from the President kag ina ETF kung dayunon gid ato
No, why pa man na klaro subong. Pero i-check ta kay after some 3 days may ara pa bala mga area subong nga ongoing ang vaccination drive. May ara pa bala kita bastante nga supply sang vaccine for Bacolod City. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning diri sa aton nga pagpangalagad is the EOC Executive Director of Bacolod. We have Ma'am Ang. Ma'am, how are you? Good morning. Alas 8:49 na, Ma'am M. Ma'am M, may aga. Balikan ta siya bito ay nung nagkakuan siya. Ibalikan natin si Ma'am M no, para at least makakuha kita gid sang latest nga nakuha kung number bala para official. Ma'am M, may aga si mo. Gano'n na dula, gurong signal niya. No, kaya hindi siya kuha gid sang aton sining call. No? Ma'am M, ma-call back kami sa imo para nga at least manging klaro ha. Kag nano ang mga measures subong ginahimo sa city on the Omicron variant, no? Ma'am M, good morning once again. Mayong aga, Action Art, mayong aga sa mga nagapamati sa mga program. Merry Christmas, kiti December 2 na, ma'am. Yes, Christmas na gid. Anyway, anong latest naman on the data kag official nga record ya sang EOC in terms of the 3 days vaccination drive ining bakunahan, bayanihan bakunahan, kumusta pilagin ang official nga record naton sa EOC? Well, actually, ang aton kagapon sa earlier na pagtali sa tanan mga vaccinations nga ginhimo sa halin sang November 29 at sa December 1, nakakuha kita 67,828 ka vaccinations ang nahimo ta sa bilugan sa 3 ka adlaw nato nga campaign, no? However, may mga late reports pag niya nag-abot kaya may ara kita mga vaccination centers nga bukas asa sa gabi na kay may mga pila pa. At the same time, isip namon ang ara pag sa aton 24-hour vaccination center. Nakita ta nga ang actual gid ang kun i-total gid ang tanan-tanan na nakalabot kita 70,000 plus, no, sa aton nga Grabe. total vaccinations for the 3 days. But even ang una naton nga total kay in fact nag-congratulate nako sa aton mga vaccination teams sa almost 68,000 naton nga numbers. It was very good gid kay maayo gid ang nakuha ta nga mga numbers na surpass naton ang aton nga target. Kag at the same time, di lang na-surpass nato ang target nato. Kasi ang ato niya nga target, mas manubo actually sa quota nga ginhatag sa ato sa national government. And yet, na-surpass naton pati ang sa national government nga quota nga ginset nila for Bacolod City. Nga una anay nag-apila pa kita because we felt nga daw siya doon ikataas, nga daw hindi tigil ma-reach. But sa bulig sa aton na pag-aggressive na pagpangampanya upod sa aton mga kabarangayan, ang mga barangay captains, barangay officials, ang aton mga BHW, ang mga BHERT, pabulig naton mag-campaign gid na magpabakuna ang mga vaccinated sa mga barangay. Nasibot makita sa turnout sa mga manugpabakuna, gusto magpabakuna sa aton mga vaccination centers. So meaning, anbayo ini at least ang 3 days, ang 66,000 ang ginhatag sa aton so ang DOH nga daw mo ang quota nga dapat target naton nga labuton na surpass. Nalapawan pa naton kag possibility kung sobra 70 mas dako pagid no kay way pa nakasulod ng iban nga data. Pero ma'am, ano subong may mga schedule pa kita vaccination drive today kag naman may instruction from national nga ma-extend until Friday?
No, well, wala kami kabaton sa official nga communication for the extension. However, may ara man kita gyapon mga bukas nga mga vaccination centers as of today. Although may ara kita mga vaccination sites nga gin schedule naton for rest ang aton nga mga puway ang aton nga mga vaccination teams kay dugid sila kakapoy ang from 6 o'clock kabalo ka nga to ng mga vaccination teams actually Aksyon Art 6 o'clock pala na sa aga sang ining aton 3-day vaccination program. Alas 6 ara na sila sa aton cold chain facility para mag-withdraw sang mga vaccine. Okay. Sila preparar pa na nila kay may iba nga mga bakuna kinanglan ginatimpla pa pareho na sang Pfizer no kag ang Sputnik may mga preparations pa na ginahimo antes mo dalon sa mga vaccination sites. So alas 6 ready na sila kag ang iban sa ila gabi na mapauli kung ara pa ang mga gusto magpabakuna. At the same time nagatindog na sila bilog sa adlaw Aksyon Art no naton nga mga vaccinators wain alo sila gapungko late na nagano. So sa 3 ka adlaw nga sige-sige daw nag-ayo din sila nga sado sila kakapoy. Yung tagaan ta sila break. SM for example, wala sang vaccination subong ka adlaw kag sa buwas pero mabalik sila Sabado kag Domingo naman. Sige-sige naman. So iban pa mga vaccination centers bukas sa gyapon mga 24 hours nga vaccination amuman bukas man so may ara gyapon ang mga gusto nga wala nakaabot kaya gusto magpabakuna or ang mga iban nga due na sila magpa-booster or due ang ilang second dose ara gyapon ang aton mga vaccination centers nga iban. Okay. Now, so may available pa kita nga vaccine subong sa cold room facility after sa 3 days vaccination drive? Yes, kompleto kita gyapon sa aton mga vaccines. May inventory kita sa vaccines. Plus sige man abot ang gin-order ni Mayor Bing nga mga bakuna. So, kompleto. Wala kita sang kulang kung ang pag-istoryahan ang pack lang sang vaccines. No, kompleto ang mga brands naton. Sa mga barangays, Pfizer para sa aton nga mga minors, may ara kita Moderna para sa mga booster dose. And alos tanan nga vaccine brands kompleto pa kita. So with the 68 or make it 70,000 no in 3 days nga vaccination, pila na lang ka percent sa target herd immunity ang nalabuton ta o kung nalabot na ni Sabong? Gina-consolidate naton subong ang record. At the same time, gina-reconcile naton sa iyaman nga records ng DOH. No? Hindi kita gusto nga ang aton nga numbers magalain sa aton official numbers. Kasi ang DOH may aragin sila man nga may tali man sila. Kada naganipot sila, ga-inspection, naga-monitor. In fact, during the 3-day vaccination program, ari-diri ang aton regional director ng DOH, director sa bakuna sa Bacolod sa aton 24-hour vaccination site, no? Si Dr. Edwin Miraflor ang naghatag sa iya sang bakuna. So, gina-reconcile naton subong ang tanan nga record. Kag gina-update kay may balaan mo Aksyon Art. Medyo ulihin na ang uploading kay isado ka voluminous ni ang mga documents, no? Imaginon mo bala, kung may ara ka 66,000 or 68,000 ka mga ginbakunahan mo, 68,000 man nga upload ka pages nga document ang inog-upload. So imagine ang volume ng mga documents. May ara kita ginagather pa na, ginakuha pa na sa tagsa ka barangay vaccination center, sa mga hospitals, kundi may mga vaccination centers lang kita. So, gina-upload na once na makompleto kag ma-reconcile naton sa iya records ng DOH,
then we can come out kung pilagid ang kulang pa naton para mag 100% ang aton nga eligible population. But we are confident nga ara na tada na yon sa numero nga ina. Okay. So, inita lang nga numbers yung inawag mo that includes sa first dose, second dose, and of course sa booster shots. That's correct, yes. Eksakto na siya, Aksyon Art. Ang pediatric, dala na da ang first, second dose, ang pedia, kag ang booster dose. Okay. Now, Ari ma'am, since nga tisubong ang ginaistoryahan the Omicron variant, which ang latest information sa US, breaking news na nga dito sa California, may na-record na dito, no? It was confirmed, no less than sa ilang health officer or officials. Now, ano ang mga ginahimo naton subong nga pag panghanda sini? Would it be possible that the Bacolod City through sa mga inyo pag-meeting dira, why pa man nakakam up into suggestion nga most probably or most possibly ibalik ini ang ginapatuman nga paggamit sang espas or what? As of now, actually, ang ato nga ginasunod pa man lang is ang entry, no, ang pag-regulate lang sang entry sang mga pasahero na halin sa mga pungsod nga ara sa red list. So far, wala pa man sang additional nga mga restriction nga ginhatag except for those passengers lang, Aksyon Art, no? Okay. So far wala pa. Although ang announcement sa Department of Health sang isa pa kadlaw nga the moment may ara nga makasulod nga a detected case of Omicron diri sa Pilipinas, automatically iga-elevate sang national government, sang IATF, ang alert level status. Okay. So, muna siya ang magiging epekto, no? Kag ang itapagid is the recommendation nga igabalik ang face shield. Paggamit ng face shield. Although may ara pagid man may response dara ang World Health Organization nga as of now hindi pagid man time nga ibalik ang mandatory nga paggamit ng face shields. At ginatugyan nila sa individual, sa mga persona, no, sa mga tao para sa aton, kung ikaw gusto ka maggamit ng face shield, you are free to use it. So, as of now, voluntary gapon. So far, muna ang mga preparations, kaga lastly, of course, Sean Gid, amo man gyapon ang ginaduso na additional protection para sa aton. Okay. Ang vaccination para sa mga tao nga unvaccinated pa. Ma'am, isa lang gid, no? Gusto ko ni maklarawan. Magkikapon ang report ng Aksyon Marlon si Attorney Ray Diaz, ang provincial administrator sa province, nakamuno parti sa mga South African itong nakasulod although nga diri naginman sila gali nagatrabaho. Anong latest siniman? Kaya ang ambal niya may ara kuno nagamit nga address sa Bacolod, pero hindi to siya nationality sang taga South Africa, kundi daw nagatrabaho dito nga ang gingamit kuno nga address Bacolod, do nag-pass through siya kay para mapapos ang pag-travel. Ay nautod. Alas 9:02. Aksyon Radio Philippine Standard Time. Oy, good morning lang kay paring Raymond Alarcon Sagal Jr. Ma'am, sorry gid na utod ang aton linya. Siling ko ma'am, ano ni siya man? I don't know kung nakuha mo kay na point ko nga gin-raise. Sorry, nautod, wala ko okay. Kaya hindi mabati isang question. Siling ko bala, kundi kahapon nagambal si Attorney Fernando Diaz, ang provincial administrator, nga siling niya may mga nakasulod din, no, nga nagbalik din ka nagatrabaho mga taga South Africa, kag sinilati, wa sila malutsan, pero may isa kuno ma'am nga trabaho lang dito sa South Africa, nagpauli sa Negros, actually Southern Negros, pero nag-pass through sa Bacolod, ganaw ang gingamit yung address, Bacolod City, nga mo to doon naghapos ang pagsulod niya? Actually, Action Art, hindi niya OFW or returning Filipino citizens ang tatlo nga nakasulod. Ang tatlo nga nakasulod, foreigners, ini sila, foreigners. Okay. In fact,
South Africans ni sila. Mhm. Yes, kay ang ilang nga embassy nag-contact na sa aton. Kag at the same time, consultant ini sila sa isa ka kompanya nga based diri sa Negros. Okay. So pagsulod nila, nagdiretso sila sa LGU kung sabihin sila may assignment. Kag part of the protocol is mag-quarantine sila upon arrival, no? Muna ang protocol sang pag-abot nila diri sa Pilipinas. So nagsugod na sila actually quarantine sa out of town, no? Sa La Carlota, Manapla, kag sa isa pa dito ka LGU. Okay. So, nagsugod na sila quarantine. Now, nag-coordinate sa aton 3 days ago nga gusto nila i-dalon diri sa Bacolod. Sa hotel. Ang tatlo ka foreigners, kag diri diri nila tapuson ang ilang quarantine. So naturally, maski gabi na to nag-meeting kami sa EOC kag ang aton nga mga doctors. Kag we have agreed kag ang opinion sa aton nga mga doctors is that para ma-maintain ang principles ng infection control kag ang essence ng quarantine. Amo nang ginatawag quarantine, mapahimuyong ka, hindi ka kagwa, hindi mo nga panimalay, hindi ka magiyo, limit ang imo nga movement para hindi ka come in contact sa iban pagin nga mga tao. So, ang recommendation natin is puso na lang nila ang quarantine dito sa mga LGU kung sabihin sila nag-quarantine sa Subong. Imbes nga pabiyahiyon pa sila sa Bacolod, na-expose pa ang iban pagin ng mga tao, mas damo nga tao. So, amo na nga ito nga nangin recommendation. Now, may isa pagin returning overseas Filipino worker, OFW, nga halin man dito sa South Africa. Kung nagsulod siya sa Bacolod pero wala siya nag-agi sa Bacolod, nagdiretsyo man siya sa iya nga banwa man, kundi siya nga out of town ang iya nga final destination. So, yes, ang question art nga nakasulod gamit ang Bacolod, may espasa, nagamit siya sang espasang Bacolod ang iya gibot nga destination. Kaya kung sakay ka sa aeroplano, ang why man nakabot nga sila, kundi Bacolod ang ginabot nga destination. Okay. So siguro basi na misunderstand niya, amo nang iya kagin flight. Pero it did not make any difference. Amo na ang gina-insist ko sa previous pa nga mga issues, kag sa mga previous pa mga interviews, nga ang ining SPAS is a travel management system. Hindi ni siya contact tracing system. So pareho lang, nakasulod sa Negros, nagamit SPAS ang Negros, nakasulod na to ang tatlo ka foreigners. Okay. Now, ang returning overseas Filipino, nagsulod, nag-apply sang SPAS via Bacolod, nakasulod man. Pero diretso sila sa ila final destination. I see. So anyway, kabay pa, nung ma-settle na ni kag makaplastar kita, puliway na sa masulod nga Omicron variant sa aton sa Pilipinas so that hindi man magkambyo ang aton travel guidelines, ang pila ka mga ginapatuman sa gobyerno nga mga protocol, no? Kay kabudlay na kung may-ari na kita case day, kaya ang DOH mismo gambal hindi mapunggan makasulod gina sa Pilipinas. So ma'am, ma-update kami karon sa imo sa udto, no? Kung may ara man latest update, especially ang final na nga number sa inyo record so that ma-report naton sa pumuluyo diri sa Bacolod. Salamat kin ma'am for the time. You're welcome. Stay safe. God bless. Salamat. Good morning, good morning. Aksyon Hotline. Imbong Diocampo moing agaman idilaos kag na Isabel sa Victoria City, si Madam Star Mayo. Maing aga, Madam, kumusta na sa inyo? Siya, Aksyon Art, that's why nga hindi pa ako makapauli kay kadamo gid sang kagaw nga nag-spread. That one's thanks. Watching from Minnesota. Jessa Rossetti. Araman Rochelle Polincio Susana, Miloni Calvas, Martin Aliling, Andro Mangilan, Villarosa kag Athia Kim Iriman. Salamat kinamay nga aga sa inyo sini kag mayugid nga pag monitor. Aksyon Hotline.
Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Batyaga. Aksyon Radio. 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 Hashtag account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Hashtag account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Hashtag account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Hashtag account ko ni Nagsugod ako bilang news writers and DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig, padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon
Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Tuloy ang peace talks yan ang gusto ninyo. Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila na nagagalan. May ngalanan nila. Basta ang naruyagan sa manager, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Conipo, ang naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Campo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na DJ at that time. Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. That's why hindi rin nag-amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. Kag bakit sa mag-fire ko my part because the year nga nagsulod ko, nagdamog ko dito at that time. Sinipo ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So nagdamog dito. So that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa among nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod
nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Nga kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa ato sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa ato sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Wala ka sa respeto ka sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagino, no? Ang baka! Sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobrahan man! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong mas yun siya relevant kakatabo subong ang panahon. Jack balaan could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan makita mo ang iyang karakter. Kag ina siya magsinika nga Jack balaan tirador. Aral na sila sa palibot nato. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod mapalabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ilang matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARB Ato mo lang 500 pesos po kag manawag lang station sa imo. Salamat gid sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginakot-kuot ko ini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog gamwa. Sa anniversary sa ARB magpamati lang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radio Bacolod sa anniversary sa ARB. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan
ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agon makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radio Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tungtub 2021. Number 1. Kinikilala ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pila kauli nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod Number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Believe Awards sang University of St. Lasal Bacolod ang Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition. This recognition simply means that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve the listening public through on-air and online. This recognition will be our inspiration to consistently do our best. Ginkilala man ang Aksyon Radio Bacolod bangod sang kontribusyon sang istasyon sa kampanya sang gobyerno agud mapunggan ang pagsulod sang Asian swine flu sa isla sang Negros. Humalinsad to tubtob subong, naghakot ang Aksyon Radio Bacolod sang pagpasidungog. Kalakip na ang tingog kag Handurawan Awards kung sa diin ginpasidunggan ang pila ka mga programa kag tagbalita sa Aksyon Radio Bacolod. Icon sa akong inibalo, isa ka tao nga ginarespeto, ginakilala, kag ihimplo sa kabilugan ng mga broadcaster. Wala man ko kasiling nga tawag ako nga icon player na perfecto ako. Pero gina-maintain ko ang status. Na-maintain ang status nga kinahanglan ang gawi mo mangin sulundon sa iban. Hindi ka bala tutos sa kanginan. Ako na ko ng issue lang. Kag hindi ka mag-ingkas ng mga nagkakatabo nga binailuanay, atakihay sa radyo. Kung ginatawag ka nga icon ng buot silingon, sulundon ka. Kag bangod sulundon ka, ikaw ang magpakita sang ihimplo sa kabukusan sang mga taga-Baragwag. Ang tanan maayo man sa bilog nga Baragwagan, tanan ng mga telebisyon, okay man. Pero kung deklarar ka nga icon, kinanglan tindugan mo na. Bangod sang ginapangatubang nga pandemya nang inhangkat para sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang pagpangalagad sa kahanginan. Apang, ini ang nanging kahigayunan na mas mapasangkad pa ang pagdala sang balita pinaagi sa online. Hi, my name is Matt Mayo. We listen on Facebook,
Mabuhay, Action Radio, Bacolod. Bisan malayo kami, makatanaw kami through Facebook sa mga updates, sa mga new updates, sa mga balita dira, sa mga nagakalatabo. Kag happy 52nd anniversary Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Bacolod. Aktibo ang Aksyon Radio Bacolod sa online, ilabi na sa live streaming sa mga news and public affairs program kag drama. Sa karon, ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masubra 600,000. Ini nagapatimaan nga sa piyak sang kabudlayan. Nagapabilin nga numero 1 ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa publiko. Kagkaron, ang inasaulog sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ay ka-52 katuig nga madelagon nga pagwaragwag sa kahanginan. Amon ginapasalig nga amon panindugan ang panindugan sa paghatag sang patas, garantisado kag matudtod nga serbisyo publiko sa diin ka man nga bahin sa kalibutan. Salig ka mo. Wow, pangot ng ginang tiyempo ta, parte sa balayran sa tubig, guro karon na lang nasa udto no? Kay tigin pasar sang konseho dari sa Bacolod City, nga luyag nila hindi anay pagpatuman, subong, no? Kung ako maglantaw, amo niya mayugid nga tikang ginhimo, no? Kay ang balayran, we talk about money consideration, titanan sumunggalibog ang bagol kung din ka makuha inong bayad mo. Diba? Pakarolan ko lang na sa udto kag pilapagid ka mga information gikan iya sa Bacolod City Government Center. No, sa Aksyon BBB program with Aksyon Rex Cantong. So, rigid sa way kung malabutan nga mensahe, kadamo pa tani sa mga nagpadala, garing TY nagid kung sa kanay apaw, way nagid dakan di timpo, no? Naubos, kiday may bisita, kita kaina mo, ano pa nauna itong bisita ta? Ayos salamat gid sa tanan nga mga nagbuylog sa aton karon nga aga diri sa Aksyon Hotline program, no? Salamat gid sa inyo padayon nga sakdag sa Aksyon Radio Bacolod. Pero antes ko magtakop, wagi kong kalipat ya pag-remind sa inyo, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule, amuning combination nga magapas. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod mo. Mag-aksyon din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio number 1 sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod,